Bacolod. Voluntate. Ha? Voluntate. Yes, voluntate. Good morning, Bacolod. Wala pa kuya katulog kay bag-ulang tapos ubra. Ay. Very good. Te tulog lang karon dugay-dugay. Very good. Very good pa. Very good nag-ubra siya. Okay. Very good kinagobra siya. Kaya Uchida Haruka, mayong aga, sir. Are absent saya kuno sa iya naman niya nga trabaho. Kung may bag-ulang tapos talin sa iya obra, ari naman niya nag-absent siya action boy sa trabaho. Kaya mamati siya kuno balita. Ay, very good. Very good pag Kinamati sa. Kay Jocelyn Ulak, good morning. Jenly Cabiles, mayong aga. Labayan Eduardo Jr. Kay Dennis, sambay. Good morning, action boy. Good morning, Mami Dors. Maka Mami Dors. Mami Eden mo na siya. Mami Dors, Mami Eden. May mga anak na kami gali action boy. Ganda. Kaya Ray Jan Villalon, good morning, manda. Bugtaw na? Tulog pa ni si Ray Jan. Awa. Gano'n ni siya hinupang. Ay. Kaya Olive Sosa, good morning, action boy. And action Dorel. Rainy Tuesday. Rainy Tuesday. Night dira sa may Canada. Ay, nag-uulan dito sa Canada, action boy. Ay, ikaw naman da, kay Margie Gion. Margie Gion, good morning man. Sa kay G. Marie Valle from Qatar, watching from Qatar. Jessie Sorita, good morning. Margie, sige kay Margie, namigid niya mamati sa balita sa Action Radio Bacolod. Salamat. No? Jasper Dave, Cases Closa. Yan ang mga kuwan kadamo, no? Sige lang yan. So, iman pa naton ng mga kuwan, nga mga wala pa man Kaya din ka nagbasa? Din ako sa kay kuwan, Novelin De La Cruz. Good morning mga ka-action. Keep safe lang. God bless you all. God bless us all, no? Sa kay Winner. Good morning, Action Radio, watching from Barangay Sumag, from Josie Abong. No? Si Winner, action boy, si Josie Abong. Sige. Si Valerie Babor de la Cruz, good morning. Action boy at action doll, watching from Talisay City. Hambal ni Dennis para social ko no ang mami. Hindi, okay, pasabtan. Hindi ka pwede nga mama? Alakala, mamang si action anay. Kay Angelica Caldito, babak, oy, kasin, kumaligali, kasin, early morning pa ba? Nagbugtang siya. Sa Iloilo ni siya action boy. Teacher ni Sam. Hindi mo lang ba ko si mga may mga pang-isa man kong babak man? Oo, Ang mo ni siya action boy, basi sila pa kaisanay mo ni sila. Sila mangguro. Hindi tayo pwede pa kaisanay, no? Hindi Sila lang. Sila lang. Abi ko pwede. Kay sino pa? Kaya, regards ako na kay kay tita ha, kay tito. Kaya, Ivan, voluntate. Kamusta? Yun ko sa iyong ex ko no sa Kuwait. Ay, kalay! Sinong ex mo si Cory si Vida? Hindi. Hindi si Aileen ko no. Aileen na magbasa na. Aileen Hitchanova. Ang iya nga ex. Ex ni Ivan. Oo. Hindi kumusta niya. Ay, kanami. Kapamati, mangguro iya ex action boy. Correct. Si kapamati, mangguro si kung kapamati si Aileen, kamusta ka no hambal ni Ivan? Kay Cecilia Alvarez, mga kun sa una office office mate sa bago pa sa una sa HR division sila sa una. Subok ato na sa US. Ga-office ay sa una. So tawag si mo officer. Hindi. Office official. Standby na mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Gin-anunsyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ginkakas na ang lockdown sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, kag sa Purok Masanag 1, Barangay 26, Siyudad sa Bacolod.
Ini matapos nga nagtakop na ang 14 diyas nga quarantine kag nagnegatibo sa COVID-19 ang pila ka mga persona ginpahidalom sa swab test nga posible mayaras ang exposure sa COVID-19 na positive. Apang suno kay pamilyaran, nagdugang naman sa gin-lockdown ang pila ka balay sa Purok Ramon Magsaysay, Barangay 14, kasunod sa pagpositibo sang 3 ka tawo sa lugar, lakip na ang isa ka barangay Kagawad. Sa kabugusan sa sa Vice Alcalde, yara na sa kapin 20 ka mga area sa syudad ang karon gin-sealed off. Gin-sealed off ang 11 ka mapuloyan sa 3 ka mapurok sa Barangay 16 siyudad sa Bacolod matapos magpositibo sa COVID-19 ang 2 ka mga job order kung JOs sang siyudad sang Bacolod nga residente sang ambong nga lugar. Suno kay Barangay Kapitan Joseph de los Santos, ang 2 ka malalaki nga nagpositibo sa COVID-19 ang empleyado sang General Services Office kung GSO kag Office of the Senior Citizens Affairs sa CONOSCA. 6 ka babalay sa Purok Kingfisher B, 3 sa Purok Tulihaw, kag 2 sa Purok Punay sa Barangay 16 ang gin-sealed off. Apektado sa sealed off ang kaping 40 ka mga persona. Ginpaidalom na sa swab test ang 17 ka mga persona nga nadala sa contact tracing. Temporaryo ang ginpasiradaan ang barangay hall para sa disinfection matapos may baluan ni De Los Santos nga ang utod sa isa ka nagpositibo sa COVID-19, isa ka barangay health worker o kon BHW nga nakakadto pa sa barangay hall antes pa man magwa ang resulta sang RT-PCR test. Ang puloy-an ni De Los Santos ang magaserbe karon nga temporaryo nga barangay hall. Mag-aumpisa naman ang DSSD Bacolod sang digital payout sa mga accredited nga payout centers para sa 15,049 ka mga left-out families sa siyudad sang Bacolod karon nga adlaw Agosto 5 tubtob Agosto 9. Ang mga left-out beneficiaries ang magabaton sang 12,000 pesos nga ayuda para sa first kag second tranche. Sang tialikdan kung tani nga semana mag-umpisa sa pag-release ang ayuda apang wala ini na dayon kasunod nga kapin 20 ka DSSD kag DSWD workers ang gin-quarantine kag swab test bangod sa exposure sa COVID-19 positive. Ginpahayag ni DSSD Head Pasita Tero, nagwa ng resulta sa pila ka test kag ini ang negatibo samtang may pila pa ka mga resulta nga ginahulat tubtob sa karon. Suno kay Tero, may pila ka DSWD workers gikan sa ibang nga lugar sa probinsya ang mga augment sa Bacolod para sa payout. Ginpaatag ni Terong ang kada benepisyaryo ang mayara sa schedule kung saan umabato na ilang ayuda, bangod 150 katao lamang ang maakomodar sa kada branch ng payout center sa isa ka adlaw. Ang payout center ang inalakipan sa Cebuana Lulier, M. Lulier kag Western Union. Schedule for left out. Halin ni siya sa August 5 asa sa August 9. So may ara kita nga mga schedule for each barangay kung saan sila, no. So may mga ara kita nga schedule, sir, kung sino ang magakuha buwas, sino sa dason nga adlaw, and the next day. Si DSSD Head Pasita Tero. Sa duga nga mga balita lokal, nagsaka sa 1,621 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 74 ka panibago nga may 842 ka aktibo nga kaso. Ang 74 ka panibago nga kaso ang ginalakipan sa 30 sa probinsya sa Iloilo, 14 sa syudad sa Iloilo, 13 sa syudad sa Bacolod, 11 sa Negros Occidental, kag 3 sa Capiz. Ginanunsyo man sa DOH Western Visayas ang 758 ka total recoveries matapos na dugagan sa 20 ka naka-recover sa Balatian. Nagapabilin sa 21 ang napatay sa Western Visayas matapos wala sa na-record nga bag-ong napatay. Ang Western Visayas sa kapagwa sa 1,524 ka laboratory results nga may 4 ka bag-o kag 3 ka repeat test, samtang 1,447 naman ang negatibo kag wala sang repeat test. Wala sa may na-report nga nagpositibo o kung posible mga pasyente sa COVID-19 sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Suno kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa BCPO, sa piyak nga wala sa may sintomas sa mga virus, preparado ang 2 ka isolation rooms sa sulod sa headquarters. Dugang pa, wala man sang may na-report nga nagpositibo sa resulta sa 2 ka tracker team sa BCPO nga nagabulig sa contact tracing sa City Health Office. Ang 2 ka tracker teams ang inalakipan sang tagwalo ka personnel nga ginapamunuan ni Police Major Sherlock Gabana. Suno kay Pico, umpisa sa itong Abril na paidalom na sa orientation ang mga personnel nga gin-destino sa tracker teams ang mga dapat nila himuon agud manikawan nga malatnan sang virus. Padayon man ang pagpangamuyo sa kapulisan nga mahilway ang tanan pati ng ila organisasyon sa COVID-19 agud padayon nga makaserbisyo sa publiko.
Ginahulat pa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo ang guidelines sa plano nga paghimo sa mga police station nga vaccination center sa nga COVID-19. Suno kay Nokpo Chief Police Community Relations Police Major Norberto Barniso, preparahan nila sa gilayon kung may nagakaigo nga pagsulundan sa ilang mga trabaho. Dugang pa ni Barniso, himo nilang tanan para sa serbisyo publiko. Una dirigin palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kunyara na ang vaccine ang police stations amo ang maging center sa nga vaccination. Dayon sa gihapon ang warning sa kapulisan sa probinsya sa mga motorsiklo nga wala sang barrier. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo Police Community Relations Chief Police Major Norberto Barniso, nagakilangan nga may ordinansa ang isa ka local government unit agud nga basihan sa pagdakop. Dunga pa ni Barniso, yara naman ang Highway Patrol Group nga nagumpisa na sa pagpanakop sa dalanon apang nagahinyo si Barniso sa pumuluyo nga sundon gid ang health protocol agud likaw sa COVID-19, likaw pa sa dakop sang mga otoridad. Kag sa katapusan niya, balita lokal, gindako pang isa ka hubog nga babayi matapos nag-iskandalo kag nagbato pa sa otoridad sa kilometrahe 1 Sitio Lobiogo, Barangay Poblacion 2, Siyudad Sangsagay. Ang suspect ay ginkilala kay Aileen Quidoso, 22 anyos, kay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sa Sangsagay PNP, nakabaton sila sang tawag nga may babayi nga nagamaoy kag nagapangguba o kung nagapangguba sa motorsiklo. Pag-abot sang kapulisan, imbis nga magupod sang matawhay, ginbuyayaw pa ang otoridad kag nagpanginmadlos pagi sa pagsipa sa isa ka pulis. Karon preso sa custodial facility ang babayi. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang new normal, ang paghalong sa ato ni Kaing Lawas, ang dapat gid naton niya prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante. Gana i-rekomendar ko gid sa inyo. Kag sa ato naman nga paglikaw sa mga ubo, sipon, trangkaso, ining Dr. Alfred Masobra sa 6,000 kapanibago nga kaso sa COVID-19 na record sa Pilipinas sa sunod lamang sang isa ka adlaw. Samtang gobyerno nakahanda maghatag pondo agud masiguro nga makasurvive ang PhilHealth. Ang detalye sa mga balita lokal ug nasyonal sa magulik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sige, good morning Anay Action Doors sa kay Roberto One Ball Gallo. Bigota One Ball. Good morning dira sa US. Sa akon nga prima Mary Ann Dino. Duran ni sa sona mo, Mary Ann Duran Dino. Former councilor sa Kuana, sang Victoriasa. Correct. Nagapamati siya sa bong. Alright, siya. Sige. Tayo sa itong mga ka-action boy. Stay what Libuon Tan, morning ko no Action Boy, Action Dorel, morning sa Libuon Patere. Yes. Dira sa barangay ako sa barangay Panukoy. Oo. Purok maninihon sa barangay Tanggob ni sa galing na bilong niya. Nabilong naman sa Kay piyak dala na mo.
Ang piyak da, iyasang panukoy, ang piyak iyasang mga tangob. Pero puro na sila purok maninihon. Kag parintyanay sa tanan. Kag paritiyan sila tanan, sila kapilido. Pottery. Cory Vidaha, dira sa Kuwait. Good morning, man. Sol Ping. Good morning, Action Boy and Action Dora, listening from Macau. Jenna Lingas. Ernesto Regazzo. Good morning sa radyo kasi taga Barangay Hagimet sa La Carlota City. Aquarius Boy. Dumduman ko bra ining kuno ining zodiac sign. Naglain-lain ng zodiac sign. No, todo. Muna ang sa NASA, gid ko na to halin mong. Sagittarius, ako ganit subong from Ay, gala. Capricorn. Ako bala Ang daw, sina? lipat na ko kung ano ko. Eh, lipat? originally, Aquarius ko yan mo. Aquarius man. Aquarius ko originally, yeah. Atawad ka. Oo. Mulalis pa ko. Ulalis ka pa yung ako na yan. Daw, to kwanto sa no? Daw, sa NASA. NASA din. Feeling ko Capricorn ka na. Daw, Kaya doon nag-idog-idog action Nag-idog boy tayo. Do tayo malang. Do tayo. Edmar Kilitar, good morning sa radio watching from Bago City. Great ko lang ang family sa Bidonia, kag family Octiva. Kay Chay Bibing, kag Chay Nining Mugar. Uy, ang ato nga mga kwanto. Mga friendship na tunto sa Limbo. Blas, bago. Permina di sila. Kanday Nining ni kag kanday Nining permina di sa Action Radio. Very good. Klein Harden, good morning, One Action Dorel, present from Hong Kong. Wow. Maria Luz Grijaldo Macunat, Gracia Horvidalia, good morning, man. Eddie Laus, gamon ito kami ni Nana Isabel, diri sa Cane Town, Victorias. Ay, Cane Town. Sa kay Myrna Claude, Jacob Pabalate, Ellerwine Cantilier Tortal, good morning sa Hinumaan. Melchor, Kagawad Melchor, Baroka Rumbinas. Mga pinamantak, no? Yes. Sige. Kay Jacob Pabalate, action boy, wala mo nabasa? Nalawag ko. Nalawag mo na. Nasuli-suli Okay. ang ngalan niya. Sige, ha? Nasuli-suli ang ngalan niya. Correct. Okay, good morning. Gali kay Kwan, kay Mary Ann Janet Delgado. Si wifey lang ni Kwan, ni Andy, punta si Andy Delgado sa Japan. Kaya to rin mo sa Japan, tanan mo. Good morning, day Mary Ann. Kagay amigo to da Andy, good morning, man. Beth Dumangan, maing aga. Nakita mo, Action Boy, ang barrier nga saging kagapon. Oo, puha ng dahon sa saging. Actually, organic na siya ka barrier. Kay dahon saging. May abi ko ba, Action Boy, sa iba na nga lugar. Sa ato gali to. May ara, nagali kagapon, dra sa may east bala. Sa may Lopez East, ayon. Nandra kagapon, Action Boy, nakwaan, gid sang litrato, Action Boy. Kinapoy ng dahon. Sa likod sa nga driver, ti organic na siya nga barrier. Organic. Correct man. Very healthy siya, Okay, very healthy. Kagka mahal sila basta organic bala. Pag kay sayang dahon sa saging ang yagin barrier eh. So, hindi ang puno. Ay, kalay. Kita so, barrier to pertahan pag idya. Tunduret pag idya gaw pag niya. Kalay na. Ano ni mo barrier ni man. Kayo may legit. Sino to nagambal? Kaya kita kasi nagambal to nga sining niya man na kay balokan niya ang barrier ga-serve ko nung daw pakpak. Oo, si Swansing. Hindi siya sa kwan sa DLJ. Oo, da siya na nagambal Action Boy. Nga ga-serve ko as pakpak. Ay, paano? Lupad na lang. Parang hindi ka magpadasig. Para nga makontrol ko ng imo speed. May point man, pero gamay lang. Stand by sa aton mga balita national, mga ka-aksyon.
Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalya na sa mga balita nasyonal. Masobra 6,000 ang nadugang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa sunod lamang sa isa ka adlaw. Sa records ng Department of Health, ang Pilipinas ang mayara na karon sa 112,593 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 kag 44,429 diri ang aktibo nga kaso. Duang pa ang panibag-o nga 6,352 ka kaso, ginalakipan sang 3,139 sa NCR, 592 sa Laguna, 550 sa Cavite, 277 sa Rizal, kag 261 sa Cebu. Ginanunsyo man sa DOH ang 66,049 ka total recoveries matapos nadugangan sang 240. Nagdangat naman sa 2,115 ang death toll matapos nadugangan sang 11 ang napatay. Magabuligay ang Department of Health ka nagkalain-lain ang grupo sa mga doktor agud ma-improve ang COVID-19 response ng gobyerno. Sa virtual forum, ang Philippine College of Physicians ug PCP kay uban pa nga health groups ang nagtalakay sang ilatag sa kaswestyon sa gobyerno kadungan sa pagsapol sa tung Lunes. Magluwas sa DOH ginpahag sang grupo nga mga opisyal nga in charge sa COVID-19 response ang nagpangayo man sang ilang nga suwestyon. Ang pagsapol ginpatigan pagkatapos ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Metro Manila kag kaiping nga mga probinsya. Ginabi-abi naman ng Task Force Against COVID-19 Overseer Roy Simato ang padayon na pagnubo sang kaso sang paglaptas ng virus sa syudad sa Cebu. Ginpanginbulahan ni Simato ang lokal na gobyerno sa syudad bangod sa amat-amat na pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa sulod sang pila na kadlaw. Ginbalikan ni Simato ang una nilang pag-abot sa syudad sa din may mataas nga daily tally nga nagalambot sa 300 ka kaso kada adlaw apang sang Lunes 22 na lamang ang record. Nagapasalamat si Simato sa kooperasyon sa publiko sa pagsunod sa minimum health standards kag health protocols. Samtang gitpahig ni Task Force Deputy Overseer Retired General Mel Feliciano nga nagnubo man ang kaso sang mga nagkalamatay sa syudad. Sunod kay Feliciano sa 11 ka napatay kada adlaw sa nagliligad sa karon tag duha na lamang ang nagaka-record nga ginapaabot nga manubo pa kung mas maganubo pa o kung wala na sang may ma-record nga mga nagakalamatay. Nagsaka naman sa 33 ka empleyado sa Kamara ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay House Secretary General Attorney Jose Luis Montales, pinakauli diri ang isa ka miyembro sang security staff. Nagpositibo ini sa masakit matapos nagpaidalom sa rapid test sa zona screening sa Hulyo 27 kag nakumpirma man nga may COVID-19 sa resulta sang RT-PCR test. Ang nasambit ng empleyado nagbulig pa sa pagpreparar sa Kamara sa Hulyo 21 kag 23. Samtay kaduha nga bag-o nga kaso ang na-assign sa Administrative Department. Nagpaidalom ini sa test sa Agosto 1 matapos nagbatsyag sang malala kag masakit nga tutunlan. Nagpakonsulta man ini sa medical kag dental service ang batasan sa Hulyo 29. Nagpatigay na sang contact tracing sa mga close contact kag sa mga kaupod nga empleyado sang mga ini. Ginbulgar naman sa nag-resign nga anti-fraud officer sa PhilHealth nga si Thorson Montes Keith nga plano kung tani siya nga gamito ni PhilHealth Chief Ricardo Morales agud sulbaron kung plansahon ang ginaligar overpriced nga COVID-19 test kits sang State Health Insurer. Sa Senate hearing ginpahig ni Keith nga ginsugo siya ni Morales nga istoryahon si Presidential Anti-Corruption Commission Chair Greco Belhica angot sa among isyu. Sunod kay Keith, wala niya ginsunod ang mando ang ginpahayag si kay Morales nga base kung ano pa ang paghagot ni Belhica kung himo niyang nasambit nga sugo sang PhilHealth Chief. Duha pa ni Keith nga nagpalamula si Morales sa ginhimo nga sabat. Si Morales nagtambong man sa hearing apan maghatag pa lang sa iya komento angot sa akusasyon ni Keith. Ginapanginwala ni Philippine Health Insurance Corporation's Chief Ricardo Morales nga iya ginaproteksyonan ang mga korap ng opisyal sa PhilHealth. Sa Senate hearing, angot sa ginaligar korupsyon sa agensya, gindinay ni Morales nga iya ginaproteksyonan ang mga nagahimo sa anomalya sa PhilHealth. Ini matapos na ginpahayag ni Senator Grace Poe nga mayara sang strong allegation nga si Morales ang cuddler sa corrupt nga mga PhilHealth officials. Sunod kay Morales bilang tikang batok sa korupsyon sa PhilHealth, iya gin-review ang mga kaso kag ginimbestigahan ang mga reports ng discrepancy sa agensya. Madumduman 2019 ang ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Morales sa PhilHealth nga nagpangalagad sadto bilang board member sa Metropolitan Workers and Sewerage System. Handa naman ang gobyerno nga maghatag sang pondo para masiguro nga makasurvive ang PhilHealth. Ini ang inbahag ni Presidential Spokesman Harry Roque
Matapos ang paandam sa isa ka opisyal sa PhilHealth nga ang korporasyon ang posible mag-untat sa operasyon sa 2022 nga wala sang dugang nga subsidy. Nagapati si Roque, nag-author sa Universal Healthcare Law, nga ang survival sa PhilHealth ang wala nagadepende lamang sa ila koleksyon. Nagapati si Roque nga ang gobyerno ang hindi makatag sang libre nga bulong kag treatment kung ang PhilHealth ang magadepende lamang sa premiums. Suno pa kay Roque, nakahibalo ang gobyerno sang responsibilidad kag ang pagsuporta sa PhilHealth sa pinansyal nga aspeto sa pagpatuman sang Universal Healthcare Law. Una ang ipahag ni PhilHealth Data Protection Officer Nerissa Santiago, posible mag-untat sa operasyon ng PhilHealth sa 2022 bangod sa double impact sa pagnubo sang koleksyon kapag taas ang payout sa hospitalization sa mga COVID-19 patients. Kag sa katapusan nga balita national, nag-file sang resolusyon si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez nga nagapangabay sa Social Security System o kan SSS nga mag-release ang dugang nga pondo sa tanan nga branches matapos nga nagsaka ang mga kliyente nga nag-apply para sa loan kag benepisyo sa panahon sa COVID-19 crisis. Sa House Resolution number 1093 ni Rodriguez, ginasaad nga kinahanglan sang SSS nga maghatag sang dugang nga pondo para sa tanan nila nga branch para sa pag-hire sang dugang nga personnel, pagbayad sa overtime kag night shift kag pagbakal sang dugang nga computers kag tents nga magaserbe bilang waiting areas agud hindi mabudlayan ang mga nagapila sa panahon nga tuman kainit kag o nagaulan. Sa iya resolusyon ginpahayag ni Rodriguez nga tama kalawig sang linya sa SSS branches nga mga miyembro kag retirees nga naga-apply para sa loans kag benepisyo kaangay sa retirement, death, maternity o kung naga-remit sang premium contributions. Dugang pa ni Rodriguez nga sa tungod sa kakulang sang personal kag equipment mandamo nga opisina sang SSS ang hindi na makaakomodar sa malawig nga linya nga nagresulta pa sa delay nga proseso kag release sang loans kag iban pa nga benepisyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag bitamina, arab lang kape nga wala kaya ginakonsensya kung mag-inom ka. Inyong imamatian ang aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion of the action, Fred Salanga. Balikay naman kita sa aton dugang nga mga balita sa aksyon, Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabad. Kag aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,